Los Siete Pecados. Ang Siete Pecados amo ang 7 ka gagmay nga mga pulo nga sakop sa barangay Hitolio, Buenavista, Guimaras. Sunod sa istorya sa mga katigulangan, mayara 7 ka magulutod nga babae nga nagaistar sa isa ka baybayon sa Buenavista, Guimaras. Permi ang ila-iloy nagapadumdum sa ila nga walay laing bahandi sa kalibutan, kundi ang mangin matarong, mabuot, may integridad, kag may maayo nga kasing-kasing. Amo na lang ang kakibot sang ila-iloy sang isa ka adlaw sang hinali nga makit-an sini ang iyang mga kabataan nga nagasoksok sang malipot nga mga panapton kag kung ano-ano pagid nga mga burluloy nga ara sa ilalawas. Naglain ng ila buot sa ila-iloy bangod ginsaway ang mga ini. Sa ila kaaki kag pagsupak, nagsakay ang mga ini sa isa ka baruto kang nagtabok sa dagat. Samtang yara sila sa tunga sang dagat, hinali lang nga nagpugada nga may dala sang pagdaguob kag pagpangilat. Ang mga dalago nga balod amo ang nangin kabangdanan sang ilang nga pagkalunod. Sang nagtahaw na ang ulan kag nagkalmado na ang kadagatan, may 7 ka mga pulo nga nagulhot sa tunga sang kadagatan. Ginpatihan naman ini sa mga pumuluyo nga ang ini amo ang 7 ka magulutod. Gintawag nila nga Siete Pecados o kon 7 sins sa English bilang pagpanumdom na ang langit magasilot sa mga kabataan nga waay pagtamod sa ilang mga ginikanan.